Sa number 4, 3rd District Board Member Andrew MOntelibano ang nagsiling nga siya kaupo ng mga alkalde ang nagalaom nga wala sa may matabo nga magbungguanay sa 2028. Wala pa man sang may nalabutan nga desisyon nagtay sa kapartido kag ang coalition nagagwa ang ngalan na 2nd District Representative Alfredo Marañon III kag 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga magasambuwa sa gubernatorial post sa palabuton na PNPI. Para kay MOntelibano, kay pareho man nga maayo magpangalagad si Marañon kag Benitez, labing maayo kung sila nga duha ang magapabilin sa serbisyo. Samtang ginsiling ni MOntelibano nga wala na sang pagbago pa sa iyang nga desisyon nga magbalik sa Murcia. Yara na siya karon sa iyang nga ikatlo kag final term bilang board member. Luyag niya nga mangin vice mayor sa Murcia sa 2028 nga piniliay si Councilor Enegio Gravino Jr. Ako yan muna yung ako stand, no? Mas maayo nga ara sila duwa sa posisyon. Kaya kung magbungguanay sila, one will go down and one will go up. Hindi ba? So kanugon, if they both have a good quality of service, kanugon if one of them will not be in service for the next 3 years. So amula, kung makita nila tanan, amula na ginahok ginamon, mas hindi lang ako, even the mayors, pinahok pinasang tanan na wala gid sa inaway. Kay para tawhay ang pagserbisyo diyan sa Negros Occidental.